Inyang Digicast Negros 10 ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, October 16, 2025. Notice sa pagsaka sang seismic activity sa bulkan Kanlaon, ginpagwa. PRONIR nag-deploy sang 106 ka personnel para sa Mount Kanlaon Response Operation. Mayor Greg Gasataya upo ng City Engineer's Office nagpatigayon sang inspection sa mga lugar nga apektado sang pagbaha. Voter registration para sa 2025 nga barangay kag SK elections maga-resume sa madasong nga semana. Kag sa Good Vibes, MassKara Festival 2025 Grand Weekend magasugod na was nga adlaw. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, partial kag full road closure sa Lacson kag Circumferential Road para sa MassKara Festival 2025 Grand Weekend ang ginsugdan na. Nagsugod kaina launa sang hapon ang full road closure sa pila ka bahin sang Lacson Street bilang preparasyon sa MassKara Festival 2025 nga highlights. Base sa SP Resolution number 711 Series of 2025 ang Lacson Street halin Ramos sa Bias Aquino Lacson tubtub SSS o kung sa Cottage Road magapaidalom sa full closure. Oktubre 16 launa sang hapon tubtub 6 sang aga. Kag Oktubre 17 tubtub October 19 2 p.m. tubtub 3 a.m. Apektado man ang Bata kag Mandalagan nga ruta. May traffic rerouting ang Aguinaldo Street, one-way south to north. Ang Gatustao Street, one-way man north to south. Sa Biyernes, Oktubre 17, may full closure sa Circumferential Road, halin Burgos, tubtub St. Francis Avenue sa Palmas, Doña Juliana, gikan 4 p.m. tubtub 9 p.m. para sa Electric MassKara Celebration. Ginahinyo sang otoridad ang publiko nga maglikaw sa mga apektado nga dalan kag magamit sang alternative nga ruta. Sa number 9, ang Bacolod City Police Office wala sang may na-record nga crime incident sa 14 dias nga kahiwatan sang MassKara Festival 2025. Ginsiling ni BCPO City Director Police Colonel Joe Resti Coronica nga ang comprehensive security measures ang ginpatuman sa bilog nga festival sites. Inya nagalakip sang event zones, concert areas kag major crowd convergence points. Ang heightened police visibility kag istrikto nga coordination sa mga security units ang nakabulig sa pagpabilin sang peace and order sa bilog nga kahiwatan. Suno kay Coronica, iniya natigayon bangudman sang MassKara Festival Task Group nga ginatapuan sa BCPO, iban pagid nga law enforcement agencies, ang local government unit kag private partners nga nagbungpong. Ginapasalamatan man ni Coronica ang dedikasyon sa BCPO personnel kag nagapasalamat man siya sa publiko sa ilang kooperasyon sa bilog nga kahiwatan. Sinina nga weekend ang highlights ng MassKara Festival. Sa number 8, ang Pontifical coronation sang venerable kag original icon sang Birhen sang Barangay ang ginpatigayon. Ini ang ginpamunuan ni Archbishop Charles Brown, Papal Nuncio to the Philippines sa San Sebastian Cathedral. Ang Papal Nuncio nga gin-assist ni Bacolod Bishop Patricio Buzon ang nagbutang sang corona sa babaw sang painting sang Birhen sang Barangay nga original icon kag napahamtang sa natuong nga bahin sang altar sang cathedral sa tion sang Pontifical Mass nga gintambungan sang 3,000 ka mga Katoliko. Si Pope Leo XIV
ang nag-grant sang Pontifical coronation sang imahen sa Birhen sa barangay nga gina-venerate sa San Sebastian Cathedral. Ang Santo Anay Mayor sa Silay nga si Antonio Gaston nga nagamasakit ang nagplano nga mabuligan ang pagtuo sa iya nga mga pumuluyo rason nga iya gintukod sa 1949 ang barangay sang Birhen. Isa sa mga features sini amo nga ang amay santag sa Kapanimalay amo ang nagapamuno sang pagpangaji sa Santo Rosario kag sa pagsaylo sa balay-balay sang estandard. Ang image ang ginpinta ni Crisogono Domingo nga may masakit nga aro sa Santa Barbara Leprosarium sa Iloilo. Natapos niya ang painting sa March 30, 1955. Siya kag ang iya asawa ang nakabaton sang pabor gikan sa Birhen Maria. Sila ang gideklarar nga negative patients kag lubos nga naayo sunod sa Bacolod Diocese. Sa number 7, ang Police Regional Office Negros Island Region ang nag-deploy sang halos 900 ka personnel sa pagpasiguro sang peace and order sa kahibatan sang Buglasan Festival 2025 sa Negros Oriental. Isa ka send-off ceremony para sa mga tropa ang ginpatigayon sa tung Oktubre 15 sa Camp Lieutenant Colonel Francisco Fernandez Jr. sa Barangay Aganan, Sibulan sa Negros Oriental. May 897 ka personnel ang gideploy sa mga key festival areas. 502 gikan sa PNP, 80 gikan sa Civil Security Unit, 42 gikan sa Philippine Coast Guard, 53 gikan sa Bureau of Fire Protection, kag 6 gikan sa Philippine Drug Enforcement Agency, 156 gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kag 58 gikan sa Traffic Management Unit. Ang ini nga mga puwersa ang gin-station sa mga major venues, parade routes, transport hubs, kag public convergence areas para sa security, pag-manage sang dalagan sang trapiko, kag sa paghatag man sang rapid emergency response. Ang security deployment nagsugod subong October 16, tubtub 24, santo sa main event sang Buglasan Festival nga ginapaabot bisitahon sa linibo ka mga local kag foreign visitors. Sa number 6, arestadong isa ka 71 anyos nga lolo matapos matukiban nga mayara sang armas kag bala ang iya nga bagahe sa roll-on roll-off o Roro Terminal sa Bredco Port sa Bacolod City sadtong Martes. Sunod sa Bacolod City Police Office, na-detect sang port security personnel ang armas sa X-ray scanner kag gilayon nga ginalerto ang otoridad para sa verification. Sang ginpatigan ng inspection na paslawan ang suspect sa pag-present sang anuman nga permit o kung lisensya para sa armas. Na-recover gikan sa iya ang isa ka caliber 38 revolver nga may unod nga 6 ka bala. Gindakop ang suspect sa pagsupak sang Republic Act 10591 o ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yara siya sa custody sa Police Station 2 samtang ang mga na-recover gikan sa iya gin-turn over sa Negros Occidental Provincial Forensic Unit para sa ballistic examination and documentation. Nagapatigayon man sang pagpangusisa sa pagpatod sang ibang activities sa suspect kag kundiin naggikan ang armas. Sa number 5, consumer group nagasuporta sa proposed partnership sa Negros Power sa Nuneco. Ginsiling ni Wenny Sancho, ang presidente sa Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o Access, nga sila nagasuporta sa proposed partnership sa tunga sa Northern Negros Electric Cooperative o Nuneco kag sang Negros Electric and Power Corporation o Negros Power. Sunod sa iya, iniimportante nga tikang padulong sa pag-modernize sang power services kag pag-improve sang consumer welfare sa Northern Negros.
Dugang pa ni Sancho, ang ilang grupo ang nagpatigayo na sang series ng consumer education kag awareness programs upod sa ilang nga mga members sa mga lugar nga ginaserbihan sang Nuneco sa nagaliligad nga binulan. Ilang nabatian ang panawagan sang mas maayo nga electric service kag affordable rates. Ang proposal sunod sa iya sang Negros Power sa Nuneco ang dapat lantawon bilang partnership padulong sa pagtinad. Higayon man ini sunod sa iya nga masabat ang madaan na nga infrastructure and service inefficiencies. Mahimo nga misinformation o kon misunderstanding ang nagtugas ang opposition sa iban sa amo nga ginaduso nga lihok. Kinahanglan sunod sa iyang information drive kag open dialogue. Ang Nuneco nagaserbe sa masobra sa 200,000 consumers sa ED Magalona, padulong San Carlos City. Sa number 4 sa October 20, magasugod ang voter registration. Sunod sa Commission on Elections, October 20, 2025, tubtob May 18, 2026 ang voter registration para sa barangay kag SK elections sa 2026. Sunod kay Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental, Ian D. Anonoria, Lunes tubtob Sabado, las 8 sang aga, tubtob las 5 sang hapon, bukas ang talatapan sang COMELEC para sa voter registration. Dugang pa sang COMELEC, bukas man sila pati holidays. Pahanumdum sang COMELEC, ang mga magaparehistro ang magdala ng valid nga government-issued ID. Hindi pagbatunon ang sedula, barangay-issued ID o con certificate. Batunon man ang tanan nga klase ng application, lakip na ang transfer of registration. Sa number 3, Bacolod Mayor Greg Gasatayaw pero City Engineer's Office ang nag-inspeksyon sa mga lugar nga apektado sang pagbaha. Ilaging bisita ang mga lugar sa Bacolod nga apektado sa pagbaha tugas ang mabaskog nga ulan agud ma-identify ang kabangdanan kag makapangita sang solusyon. Damlag pa nakitaan nga barado ang drainage sa Bugnay kag Camuncil Streets malapit sa USLS. Samtang sa St. Scholastica's Academy, nag-collapse ang pader kag nagbara sa creek. Ginmando sa alkalde ang clearing sa sininga mga lugar, kasubong man ang structural improvements. Sa Barangay Mandalagan, gin-refer sa DPWH ang gap sa pika-pika sa Carvic kag may koordinasyon man sa Almana Corporation para matapos ang diversion channel sa reclamation area antes matapos ang Disyembre. Padayon man ang clearing sa Mambulok kag ang preparasyon sa community-based flood early warning system sa mga flood-prone areas. Sa number 2, ang Police Regional Office Negros Island Region ang padayon nga nagapatuman sa 24-hour monitoring kag assistance operations kasunod sang pagbuga sang abo kag sang heightened unrest sang Bulkan Kanlaon. As of October 16, sunod sa PRO-NIR, 106 ka police personnel ang gindeploy sa La Casellana sa Negros Occidental kag Kanlaon City, Negros Oriental sa pag-assist sa mga displaced families, pagpatuman sang peace and order kag pagpasiguro man sang safety sang evacuees labi na sa mga kababainhan kag kabataan nga vulnerable sa gender-based violence. Sunod sa otoridad, mayara sang anom ka mga okupado nga evacuation centers kung sa diin mayara sang 80 ka pamilya kung 284 ka individual gikan sa anom ka mga barangay. Sa latest nga advisory sang PHIVOLCS, mayara sang increased seismic activity sa Bulkan Kanlaon. Sunod kay John De Asis, ang Disaster Risk Reduction Management Officer sa La Casellana, kasunod sa among advisory, naka-preposition naman ang ilang personnel. Kag sa number 1,
Notice of increased seismic activity ang gin-issue sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sininga aga sa Bulkan, Kanlaon. Sunod sa PHIVOLCS, may 81 ka volcano tectonic o VT earthquakes ang na-report sa Kanlaon Volcano Network humalin las 12 sang kaagahon sa October 16 o kung subong nga adlaw, tubtub kaina las 10 sang aga. Ang mga VT suno sa PHIVOLCS ang gikan sa rock fracturing processes. Kagang pagsaka sang VT activity ang nagapatimaan sa progressive rock fracturing sa idalom sang bulkan samtang ang nagasaka nga magma o kung magmatic gas ang nagapangita sang alagyan pasaka. Ang volcanic sulfur dioxide o kung SO2 gas emissions gikan sa summit crater sang Kanlaon base sa datos kahapon nag-average sa 1,879 tons per day. Ini ang malapit sa medium-term average na 1,830 tons per day humalin January 1, 2025. Sunod sa PHIVOLCS, ang ini nga mga parameters ang napatimaan sang blockage sa volcanic gas emission o kung closed system degassing nga mahimo magresulta sa pressurization kag paghabog sang edifice nga sarang magtuga sa moderately explosive eruption. Sunod kay Maria Antonia Bornas, ang Chief sa Volcano Monitoring kag Eruption Prediction sang PHIVOLCS, ang pagsaka sang VT events sarang man magpadulong sa pagsaka sang tsansa sang steam-driven o kon phreatic eruption o kon malipot kag na mahina tubtub kasarangan nga explosive eruption sa summit. Pwede ini makatugas ang life-threatening volcanic hazards kaangay sang pyroclastic density currents o kon PDCs, ballistic projectiles, ashfall, rockfall kag iban pa. Meron pong possibility na magkaroon po tayo ng event, either minor explosive eruption or ash emission. Meron lang po tayong forecast. It can happen anytime. Especially sa 4 kilometer permanent danger zone, dapat po wala pong pumupunta doon. No? So, it's supposed to be an exclusion zone right now. So, kailangan po ay observe po yun. Kag sa Good Vibes MassKara Festival 2025 Grand Weekend ang magasugod na buwas nga adlaw. Magasugod Oktubre 17 tubtob Oktubre 19 ang Grand Weekend sang MassKara Festival. Sa Oktubre 17, magasanag ang dalanon sa patigayunon nga MassKara Float Parade nga magasugod lasay sang gabi gikan sa Mega World the Upper East padulong sa BCGC kag magabalik liwat sa Mega World. May 12 ka barangay nga magkapasakop sa Electric MassKara nga may tema One Smile, One City, One Heart. 350,000 pesos ang magadaog nga kampyon, 200,000 sa first runner-up, kag 150,000 sa second runner-up. Ang tag sa kabarangay nakabaton sang 300,000 pesos nga subsidy gikan sa LGU sa Bacolod. Ang MassKara Dance-Off Competition sa Oktubre 17 naman, na 7 sang gabi sa BCGC. Ang Hartonic Street Party sa Oktubre 17 tubtob 19 sa Lacson Tourism Street. Sa tungas ng selebrasyon, ginapasiguro sang Bacolod Gugma Foundation Incorporated ang seguridad upod sa PNP, BFP kag mga force multipliers. Visitors, local, national, and international tourists, we are really inviting you to join our last days, the festival highlights of the MassKara Festival here in Lacson Tourism Street. So we're featuring about 50 local and national celebrities coming in, and then we are having 6 stages in the Lacson Tourism Street from 3rd Street to 22nd Street. So I hope you join us in our celebration as one city, one heart, one smile. Thank you so much. Thank you. Kaya mayato ang top 10 stories of the day tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.